Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Mga Ilonggo nga lubos na apektuhan sa bagyong Odette nga yara sa mga evacuation centers ang nakabaton sa paunang nga bulig kag mga relief goods gikan sa lokal nga panguluhan. Mabasko nga paghuyop sang hangin kung sa diin nagdulot sa pagnilupad sa mga atop sang balay, pagtumba sa mga dalagkuan nga puno sang kahoy kag poste sa dalan. Dalag ko nga paghampak sang balod sa mga kadagatan kag pagtupa sang malakalaka tubtub kasarangan nga pag-ulan sa syudad sang Iloilo, ang pila lang sa nabatyagan nga dulot sang hagupit ni bagyong Odette subong nga adlaw. Kagabi mayara man sang blackout nga natabo, apang gilayo naman nga ginrespondihan sang more power. Angot diri, kapin 4,586 ka mga typhoon victims ang temporaryo anay nga nagpadulong sa mga evacuation center sa syudad sang Iloilo. Sila ang pila lang sa mga Ilonggo nga nasamaran sang paghagupit ni bagyong Odette. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, alas 6 kaagahon subong adlaw Disyembre 17, nagdangat na sa 1,273 ka mga pamilya o kun 1,486 ka mga individual gikan sa 32 ka mga kabarangayan ang nag-evacuate sa 63 ka mga evacuation center. Nagpahayag naman sang simpatiya si Mayor Jerry Treñas sa mga pamilya nga nasamaran sa pagbayo ni bagyong Odette. Ginpasiguro sang alkalde nga yara sa maayong ang kahamtangan ng mga Ilonggo sa pagpangatubang sa anuman nga sahi sang emerhensya. Subong yara na sa kalalahuran sang sulusi sa tunga sang Cuyo kag Cagayan Silio Island si bagyong Odette. Sentro sang mata sang bagyo ang yara sa 155 km per ora sa nakaminhan na katungdan sang Iloilo City. Ini ang may dalang kabasugon sang 235 kada kilometro per ora. Sa mga may palamangkutanon o kung nagakinahanglan sang bulig, mahimo makipag-angot o kung magtawag sa mga masunod nga mga emergency hotlines. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.